Nanindugan si President Ferdinand Marcos Jr. nga wala sang lugar ang iresponsable nga pagpang-mina sa Pilipinas. Sunod sa iya, dapat gamiton ang mineral resources sa paagi nga responsable kag wala nagaguba sang kabukiran kag katawhan. Ginpahayag sang presidente nga ang tanan nga operasyon sa pagpang-mina ang dapat mag-ugyon sa mga environmental laws lakip ang Paris Agreement kag Philippine Energy Plan. Ginduso sang administrasyon ng Enhanced Fiscal Regime for Large-Scale Metallic Mining Act nga nagapasiguro sang 5% royalty sa mga kumpanya sa kada lugar nga ginamina. Ginpasarman ang Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System Act agod protektahan ang mga dunang manggad kag masiguro nga masustenar ang mga ini. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa aton latest na reference rate, 58 pesos and 41 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 49 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 44 pesos and 83 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 52 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 67 pesos and 52 centavos ang baylo sang isa ka euro.